Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Las 4:58, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Hey! 59 minutos nakaligas atak ng alas 4 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Bacolod City, Negros Occidental, Bogos nga Pilipinas, Koto Balabutan sang signal sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Welcome sa isa na naman ka edisyon sang inyo palatuntunan. Action Reports dari lamang sa DYEZ. Ara kita sa Pizza 29 na sa bulan sang Mayo tuig 2020. Medyo hindi sige hapon maayong lakat sang panahon diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Bangod ako nakaisa ng eksperyensya kay tagihapon sa pagtupa sang manipis nga ulan nga kon kay isa nagadamol man. Kalabanan sa mga lugar, kalabanan sa mga dalan nga hindi sementado. Ang medyo lolapotiak kag nagalutak-lutak. Kagabi daw tupa naman ang ulan. Sige lang. Amo ginang dalagan sang tiyempo diri sa pungsod na Pilipinas kag sa iban nga bahin sang kalibutan. Ang importante preparar kag preparado lamang kita. Inyo kaksyon-aksyon na Marlon Hedovaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Una kita sa bahin sang mga Pangulong dinalan sa balita lokal. Una sa balita, una sa aksyon. Bad news para sa Bacolod. Positibo sa COVID-19 nadugangan subong nga adlaw. Ang pasyente, babae edad 36 anyos, nag-istar sa barangay Takuling. Anay DepEd frontliner, pero subong nagatrabaho na bilang importer kag exporter sang mga essential goods. Ang pasyente ginkuha ni sang RT-PCR test Mayo 22. Ang resulta ginpagwa subong lamang Mayo 29. Ang resulta positibo sa kagaw nga corona. Una sa balita, una sa aksyon. Wala man sa ginatawag nga travel history bot silingon. Wala siya nakakadto sa iban nga lugar. Magluwas lamang diri sa Bacolod. Wala man sang ginabatyag nga masakit akong balatian. Kag asymptomatic. O kung wala sang ginbatyag nga sintomas ang COVID-19. Pero positibo sa virus nga corona.
Isa na naman ka nagpanugang katol, ka nagpanugang sa peligro sa mga Bacolenyo. Ang kanabuon sa mga nagpositibo sa Bacolod ay 14 na. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba lang sunod na rin nga himuon, contact tracing pati gayunon. Ang himata kay iban pa nga mga tao nga nakasugilanon o kung nakatupad sang saning pasyente o sisaon kung kanday sino, kilalahon, kaduan ang lugar, kuwaan sang datos, kag kung pwede palang kuwaan na sigalayon sang specimen para i-examine man agad mabalang sa labing madali nga panahon kung sila ang nalatnan man. Una sa balita, una sa aksyon. Kakululbaan nga sahi sang balita basta bayara sang nagapositibo no sa saning nga COVID-19. Ang sunod nga bantayan kung ano ang matabo sa lugar, purok man o kung barangay nga ginapulian sa ning pasyente ni. May report kita nga nabaton nga ang piyak balay tupad balay sini sang una nagpositibo man. Una sa balita, una sa aksyon. Ibalaon tani maka-aksyon ang nga balita may kantanan sini. Kamatod inibala nga diri sa Bacolod. Karan kita hindi dapat maghatag sang kumpiyansa. Bangod bisan pang silingon naton nga nagahabil-habil na mga nadlaw sa implementasyon sa General Community Quarantine o na JCQ kag ipapanaog na niya mag-aksyon sa Modified General Community Quarantine o na MJCQ. Halos tarang nga aktibidad kag hulag sa mga tawo tugutan na sa dalom sang MJCQ. Wala ini nagakahulugan nga hilway na kita sa peligro sa ring kagaw nga korona. Bangod imbes nga magaganhagan kuntani ang kaso subong ining siya corona nga kagaw ay daw nagapakitang gilas pa. Bangod may nagadugang pa nga nagapositibo. Una sa balita, una sa aksyon. Di bad news ni sa nasilindra hindi lamang sa Bacolod kundi sa bugos nga Western Visayas. Matatak naman ni sa record sa nga Western Visayas. Kay sa Western Visayas ang nagdugang positive case or cases subong nga adlaw duha ti isa sa duwa amuning sa Bacolod. Ang isa maka-aksyon 52 anyos nga lalaki tagalapaz didto sa Iloilo. Halong doble o triple nga paghalong amo na permeng ato sa paminsaron. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pa ganibal sa ring balita lokal? Klase, dayon gid bala o kun hindi? Klase kun madayon gid man, ano nga pamaagi? Amaning pamangkot nga tubtob subong wala pa sang athag nga sabat. Kalabanan sa mga alkalde, gobernador, hindi lamang diri sa Negros Occidental, kundi sa bugos nga Region 6 pabor nga hindi pagbuksan ng klase sa Agosto 24. Apang kun damo sa mga nagapamatok maka-aksyon, damo man sa mga nagapasugot nga sugdan ng klase sa Agosto 24. Ilabi na ang grupo sang mga manunudlo. Diri sa Negros Occidental, ang Alliance of Concerned Teachers o kon AC Teachers, AC Negros. Kag iban pa nga mga teacher association sa Bacolod kag Negros Occidental nag-isa sang ila sining panindugan. Una sa balita, una sa aksyon. Ang suporta ginpalayag sa pagbukas sang klase apang ipaagi sa nagkalain-lain nga learning modalities bot silingon, learning styles. Ang estilo sa pagtudlo sang maestro kon maestra. Sila sinitag sa tagsa ka mga estudyante. Ang AC Negros nagsiling sa press conference subong hapon. Hambal nila importante nga masiguro nga kung may klase gid man nga himuon, luwas kag hilway ang mga estudyante labi ng kabataan sa peligro sa ning kagaw nga korona. Ehemplo sa sining nga grupo, mga estudyante di dapat magwa sila sa ning balay. May delivery module, may ginatawag na kaaksyon nga blended learning. Paano bala ini maplastar sa maayo? Ang ginakahangawan sa pila ka mga ginikanan bagod base, magulpihan.
o kon mamaguhan ng ila sa kabataan. Nga imbes makatutok sa pagtuon sang maayo, bisan ara sulod sang ila sa gabalaya kon punoyan, maurungan sa tuman kabalantayan. Una sa balita, una sa aksyon. 506 Action Radio Philippines Standard Time. Ano pagkiniba sa nga balita sa bahin sang lokal? Daw puros lang ni bad news aw. Yari bad news naman o. Brown out na naman. Una sa balita, una sa aksyon. Pero brown out na mag-aksyon atensyon sa mga taga-banwasang Morsya. Kamodera ang puntaria. Ang Pizza Mayo 30. Garay man na. Daw ganing panawagis naman. Kaya pamalaybay. Ang Seneko nagpagwa sang pahibalo. Amo niyang Mayo. Dapat pagwa pahibalo temprano. Para hindi na makibot ang mga tao. Ang Seneko nagsiling pagi sa pakadumdum nga permado ni OIC General Manager Engineer Jose Taniyongon. Nagasiling ang Morsa Feeder 2 among apektado sang maintenance activities sa Mayo 30. Basta ka mag-maintenance activities, di paborta na kay para mana sa mga konsumidor. Kaya kung wais ang maintenance activities nga pati kayunon, basi kung gulpihon na balang burnout maglawig bla. Part ini sang pagpaayo pa sang serbisyo mo. Basta mayroon sang ginatawag ng maintenance activities. Ti ang Pizza Mayo 30, Putsalingon, Sabado. Ang oras 6 a.m. to 1 p.m. Mau sipon tati 7 ka oras No, 7 ka oras ang antos kag medyo suno sakripisyo anay. Ang apektado pila ka bahin sang barangay Blumentritt. Mot silikon di tanan-tanan nga residentes sang barangay Blumentritt ang apektado. Portion lamang sang barangay Blumentritt. Ini sandig sa advisory sang Seneko. Kag magluwas sa portion sang Blumentritt. Tanan nga lugar sa banwas sang Morsya. Apektado. Pati ang Don Salvador Benedicto nalahig man. Sa manay preparar ang inyo sining linuto hindi magpanos sa dapat lutoon nyo temprano pa. Pero kung magkahulat pala na taga alas 2, ulaton nyo alas 2. Preparar gadaan sa inyo sa nga helikoton nga nagakinahanglan tapuson. Una sa balita, una sa aksyon. 509 Action Radio Philippines Standard Time sa bahin naman sa nga balita nasyonal. Sinong sinyo daway pa makapagunting? Nakapagunting na kamuda. Kaya sa mga nagaplano magpagunting, palaguntingan, barbershop nga temporaryo na saradan. Tangod sa community quarantine nga ginpatuman. Ayhan mahimo na bala nga babuksan. Una sa balita, una sa aksyon. Ang gobyerno nasyonal subong makaaksyon amat-amat na nga nagadihon sang formula mga pagsulundan ang System of Accreditation nga mo ning basihan agod sugdan agod pasugtan ang mga barbershops nga makabukas liwat kag makabaton sang customer. Ibisan pa yung mangyara sa community quarantine nga ginapatuman. Hindi man sa COVID-19 pandemic. Si Presidential Spokesperson Harry Roque naghambal nga sige pang pagtalakay sa nga isyu sa mga sinapol nga ginapatigayon sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases. Ang siling ni Roque, lawig na nga mga inuras ang ginusar para istoryahan ini nga isyu. Kagin ako mismo ni Roque nga nagbalintong na ang IATF. Ang tinaga ni Roques Tagalog nga lingwahe nagasiling. Siling niya sa totoo lang bumalintong na ang IATF dyan. Bumalintong. Di daw magulang lang sang nakasandad. Pakaisa naman sang nakatipalo. Kagkapid sang nagtambling.
Ang hambal ni Roque ang natabo. May ara sa natabo nga nagpasugot na apang ginbawi. Ginbawi apang balik naman nga nagpasugot. Hambalya, pumayag, binawi, laban-laban, bawi-bawi. Nga daw isyo man kuno sa religious gatherings. Daw nagasinumbali ng talakayan, no? Nagaginapagwa nga mga desisyon o galing. Aton na lang ni Kabigon mga aksyon nga normal nga kakatabo ni. Bago ng sitwasyon naton subong ti abnormal kag pinasahi. Wala niya matabo sa maragtas ang Pilipinas, ah. Lain kag una ini nga sahi sang krisis. Diri sa Pilipinas kag kalibutan. Tanan apektado, hindi lamang mga tao kundi pati sapat apektado man. Kung barbershop ang hambalan sa mga malagba da sang buhok, kagaluyag magpagunting. Ngita-ngita lang anay sa manugunting ara lang stupad balay nyo. Manugunting kilala nyo. Agon wala nagid makaksyon, antos lang anay kag permi lang magpanghusay. Para hindi mag-ramax o kon maglaway. Una sa balita, una sa aksyon. Di ka mo mapadaso-daso pagunting, hindi ka malo manggunting, ha? Ay basi kon ang inyo sa nga stay at home, madugagan. Stay at home nga gunting, may ara na, no? Alas 5:13 Aksyon, Radio Philippine Standard Time. Senador Drilon ginadoso nga kakason ang penalty provision sang bayanihan law. Mangin mabuot ini nga sahi sang layi kun wala sang penalidad nga igapatong. Bisan gani may penalidad damo sa gihapon sang salawayon. Ano nagidayhan kun kwaon mo ang penalty provision? Samtang diri kita sa balita sa luwas sang Pilipinas. Nakasiplat kita sang balita sa luwas sang Pilipinas. Amaning matawag man naton nga wow nga balita nga may pinasahi. May pagkapinasahi nga balita. Kag makapang abaw-abaw, kag maka dayaw man Ang istorya angot sa pinakatigulang nga tinuga sa bugos nga kalibutan. Kabalo ka ba nga ang the world's oldest man? Bot silingon, amoning lalaki nga nakalista kag nakatatak sa Guinness World Records. Ang balita ti masubo. Kay nagtaliwan siya sa balatian nga kanser dito sa Britain. Ang iya sa edad, 112. Ang pamilya sang saring tinuga amo mismo nagkumpirmar sang balita. Ang ngalan niya si Bob Wayton, lalaki. Anay manunudlo kag anay inhenyero. Nabugtuan sang ginhawa samtang siya nagakatulog. Siya saring balay kahapon sang aga lamang. Mawining si Wayton amo ang nagkuha sang titulo bilang pinakatigula nga tawo sa kalibutan sadtong bulan lamang sang Pebrero. Siya ginsaylo siyang titulo kay man ang nagauyat sa ni makaksyon nga si Shititsu Watanabe sang Japan. Nagtaliwan ti kundi siya ang nagkuha sa sining titulo. Si Wayton nabunag sa Northern England Marso 29, 1908. Ti pihoged nga sinumandra sa inyo nakabati sa saning nga balita labi na diri sa Negros Occidental. Nagapanomdoman sang tawo nga base sobra pa si edad nga 112. Di ba? Mayara ka mo dunduman da. Mayara ka mo kilala da. Buhi nga sobra pa 112. Ehemplo, diri sa Negros Occidental, sa ginpatigayon bala nga paghatag sa nga tag 100,000 pesos sa mga ginatawag nga Negrense Centenarians. Di ba? Mga tigulang nga nagaedad sang 100 pasaka na ginahatagan na sila sang kwarta sa probinsya nga level. Kapila na ko sini mag-cover sang sining paghatag sa mga ginatawag centenarians. Naubay na dumduman ko nga sobra pa gani 112 mo. O galing kon record ang hambalan sa kalibutan, ang mga ginakilala kaginhatagan sang titulo amo lamang ang nakapagkit sa The Guinness Book of Records. Isa ka reference book nga ginapublish kada tuig. Amo ning nagalista sang world records both sa human achievements
kag sa extremes sang natural world. Ikon ka mong may kilala da nga ang edad niya sobra pa 112, pasi siya ang sunod na balakilalahon nga pinakatigulan sa buong sa kalibutan, kay mano ang pinakatigulan man kaso ginakilala nagtaliwan na kahapon. Importante pa-record sa Guinness, agod makilala hindi lamang diri sa aton kundi sa bugos nga kalibutan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:17 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Amyan to nga to sa nga mga pangulong didilan. Sa inyo sa nga palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Sa gamonitor sa ato sa nga live stream, salamat na temprano pa. No, amat-amaton tayo magnalis, be. Parang at least matemprano, be. Si amigo ta Benji Bantong, oy, kumpare ta David Lacson, lugay na kami kita ay ba? Kaya pare David Lacson, pag may time, kita ay taliwat ta. No, musta ka na daw, pre? Kay kasari mo si Revaya, classmate naton Nathan Jaime, musta ka na tan? Okay ka na sa ibang nga nasyon? Salamat kasi mo sa nga greetings. Si ikaw lang ang kapidya makakson si Tutupi. Adra sa Jovex Market. Ara na sa laupod ni Noel Palensa Sr. Si Junior Pranesa Raman, si Jimmy Tuga. Ulan-ulan na may kaon patsoy na. Kaya ulan-ulan. Si ikaw lang ang kapid ni Tutupi. Si Inday Maylin Gonzaga Alfonso Araman, nagamonitor. Okay, banaon tara mag-action ang ato sa ring sitwasyon sa Bacolod City. Ato sa ring patrol nagalibot temprano pa sa pagpulo panilag, pagpulo pa si plot. Kagapag li sang mga senaryo sitwasyon sa Bacolod City rush hour subong 5:18 daw. Sa patrol with Action John Diaz. Action John, maayong hapon please come in. Action. Ang patrol karonti, of course, ari kita live mismo diri sa may area sang barangay Panukoy, Makaksyon. Pero antes na makita, makapadulong diri sa lugar, ang patrol nagalin dikto sa may isa ka subdivision, sakop sa barangay Takuling. Ini nga puluyan action mark na sang isa ka nag-COVID positive. Kagakaroon nga po, ongoing na dikto ang contact tracing sa katapo sa Disaster Risk Reduction Management Office sa Mumana Bacolod City Health Office action mark sa lugar dit mismo. Wala pa area nga temporarily close or sirad anabi ang dalan anay so sa marapit sa pulian sila nag-positive kaya iti ongoing pa sila nga hapon ang pagpatigay na sa contact tracing kag inspection dito mismo sa lugar na if man possible sila nga gabi ang patigay yun nilang disinfection o sanitation drive sa palibot sa lugar mismo aksyon na Marlon. Pero kung dalaga sa traffic o ito pagkabalan ang paglabay sa patodra sa may Burgos Circumference Road padulong makaksyon sa may Bangkakori medyo traffic man karon nga po labi na peak hours na raan damo mga truck na nagalabay mga kaksyon, mga pribado nga salakyan. Pero antes ko manatanan, ibalo nato na sitwasyon diri sa may palibot sa police station number 8, areas na sakop sa barangay Panukoy, barangay Tangob, kag barangay Singkang Airport, nakipman ang iladahing nga sitwasyon in terms of mga pumuluyo nga nag-adhere sa pila ka mga pulisa sa idalom sa general community quarantine, kag ang preparasyon sa mga kapulisan, especially abis ang pagdagsa sa mga salakyan sa dalanon, kag ang mga magakadto sa pilaman ka may establishmento oras nga pila na ka may executive orders nga ipapanaog may kang tanan sa pag-downgrade sa sulad sa Bacolod sa modified general community quarantine. Joining us this afternoon is the newly installed Chief of Police sa Police Station number 8, Police Captain Armelin Vargas. Ma'am, yung hapon, live ta sa Action Radio po si Action Marlon in Revere. Good afternoon, Action Marlon, kag Action Jan, kag sa inyo mga tagpalamati sa sininga hapon. Ako na natin so far, nag-ulan sa buong hapon, pero ti kamusta ma'am aton palibot diri ma'am? Sa pagtiyog-tiyog namon naman sa upod sa patrol namon sa sininga hapon, generally tawhay man ang dalan, kag ang aton nga mga kapulisan nga gabit patrol sa area, araman kag sa gihapon nag-remind sa aton ng mga traffic kag sa aton ng mga tao nga nagalagaw-lagaw no nga i-maintain gid nila ang social or ang physical distancing kag ang pagsuksok sang face mask. Ma'am, so far sa ako, di ba, circumference makita nato may mga drug ko na sila kang Oo, kay nang
ang amon ang nasakpan pa namon ang mga pila ka mga national roads. So damo ka labay-labay gid man nga mga dagko nga mga truck. Pero di ba mo lang ka ba traffic no? Hindi. As of mga 4 o'clock sa siningapon, paglibot ng patrol mataway ang dalan. Pero in terms of inyo pag-apply o kan in-implementation sa GCQ rules, ma'am, may mga nadakpan na subong hapon? Meron na kita nadakpan. May sa ginakasubo ko gani no kasi no 2 weeks na ni naton nga gina-remind ang aton nga community nga magwa gani sa ilabalay magamit gid sa face mask. Apang may ara pag-check kita gihapon sa mga violators apang dutay na lang gid man hindi na gid man amo nakadamo parehas ang mga nagliligad sa semana sa pagsugod naton sa pag-implement sa sini nga EO. Check na to, ang dito ba sa may magsaysay, Araneta, Singkang, area, may mga malls, kamadang sako pa. Ang dalan, kasi sa lapit sa Golden Field, medyo traffic, yun man. Damo magiging nagkakadto, mga dalan sa lakyan. So, damo na gid man since nga nag-open na ang iba natin nga mga malls, kag ang iban siguro na pending ang ilang mga balaklod sa mga nagliligad. So, damo na gid man nagkakadto. Apang as part of our preparation sa next week, ina-anticipate na naton nga mas madamo pag ito magkagto sa mga malls, especially diri sa Station 8 nga may mga malls kami diri nga nasakpan. Din amat-amat na namon libot ang mga managers or mga store owners sa mga ini nga malls kag reminder sila namon sa ilang nga mga obligasyon nga nabutang sa EO nga issue sa syudad. Pero diri ang salakyan, hindi naman bi control man no nga nagasulod diri sa may kay alagyan dito mo So actually may mga guidelines niya ang aton ng mga salakyan, especially if coming sila from province. Hindi sila within the city, hindi sila city resident. So may mga guidelines, hindi sila nga dapat agi lang tani. Sila kung ilang nga purpose is just ng passing lang sa city, dapat sa circumferential lang man sila yamon na sila mag-agi diri sa city naton sa Araneta. But then ang iban siguro halin sa doktor, halin sa hospital. So tendency sa pulit na mag-grocery sila kag malaklon man sa mga importante sa ila sulod balay. So pero manageable man ang aton nga traffic sa sini nga hapon. Ang aton na lang nga ginaibitaran is ang pagdagsa sa mga tao sa sulod sa mall kag malipatan naman nila bala ang pag-maintain sa physical distancing. So nakalibot na para remind ang mga mall owners. Naglibot na kami na upod sa akon man di mga iba nga personnel. Kag personal kinaman din pagtuan ang mga security officers sa mall para nga especially sa Lunes, na sila kadaan, advance, muna ginambal ko sa ila, dapat sir, advance kita mag-isip, kahit ang hugot-hugot lang man na siyang advance mag-isip, pero anticipate agad, kay kabudlay, wala nga mabutang sa sitwasyon, nga do alang-alang na, ako, I've learned my lesson very well, na kung ara ka na sa sitwasyon, nga do alang-alang ka na, nga do di ka kapang gilamos ang imong hilimuson. So dapat antes pa lang mapuna-una ma-advise na sila nga daan para nga na sila maka-prepare man sila sa ilang mga measures sa bilek, pabutang sa mga lines, pabutang sa mga tao gidyo sa pertahan sa ilang mga stores para nga ma-remind kag ma-control sang crowd nga kasulod sa ilang mga stores. May mga tricycle na nakita naton nga biyahe, may mga single ka motor. Ini well reminded man sila sa capacity Oo, ang aton ang purpose dira sa aton nga mga beat patrollers dira sa may Bagasigasco, dira sa may Shell sa may Magsaysay kay para gina nga sa mga tricycle sa single kag pa sa mga jeep nga malabay nga kung hindi ka sila tanan-tanangin na masaway or ma-remind tungkol kiti highway siya, but at least ng mere presence ng police is deterrent na na sila matahap. Plus, pag kung do kitaon, gid sa matati, ma-flag down gid sila. Yeah. Reminder na lang sa Public Special Area Association number 8, subong adlaw, wala pa natapos sa GCQ, and anong imuon, once naka-downgrade na sa MGCQ, nga do kakulbaan. Gani, pero istoryahan na, nga duwa, hindi ko mag-ulang ko yung kabalo nga may may positive na naman ta. So, lang anang, hindi ta malipat nga, hindi kita ng kontrata. Bisan sa mga pag-red team namon sa amon kapulisano nga, sila mismo maging aware sang virus nga
galibot-libot. So, wala ta sa buong vaccine pa, ang aton lang nga mahimo is ng basic protocols lagi ka ginapangayon sa aton government, like wearing sang face mask, maintaining sang physical distancing, proper hygiene gid na before ka mag-abot sa balay mo, maligo, mangginaw, mga mo na nga mga dagmay nga mga butang, pero it helps na malesen ang paglaptas ng virus. Mula nun, sa mga panahon, dapat masalakyan, especially sindog ang motor, advice sila nga para malikaw aksidente, ano na kapilay mo? So, mong ng malaba ang amon nga highway dire, labi na sa Araneta, no, kag diri sa may baga si Gascona. Kag ang tendency sinais ng tungod nga do kalapad sa dalan mapadasig. So, subong ulanon, bitaran ta ang madisgrasya kay better late than dead. So muna nga careful din kita sa paghinay lang sa pagpadalagan. Kag dapat ang aton ng mga salakyan antes sa pagpadalaganon, i-check tagid ang basic na blow bag. Okay. Ma'am, thank you ngayong hapon. Ngayong hapon, kagabay pag agad bless sa tanan nga tagpalamating ninyo. Action si Police Captain Armelin Vargas, ang Station Commander sa Police Station No. 8. Reminder sa publiko, 3 sitwasyon sa area mismo sa Station No. 8. Kumo, ining lugar abit, alagyan, gilman sa mga salakyan, kasi gani sa may Provincial Highway Patrol Unit, ang mga salakyan, ito sa mga dekarga, balang may mga karga sang tubo, nga kagiban pa nga mga service vehicle at sumar, kalabanan talaga nila ginapalusot sa sigas, corazon, kung nga mga batsagan man, paglabot na sa may bangga, may talakag, sa may bangga kuri, ang mabubugat ng sitwasyon sang trapiko, mga kaksyon. So, mo na pinatositosyon, live report ikan diri sa atong ginakaptangan area sa Barangay Panukoy, sulad sang Bacolod. Ang taglibot sa Bacolod Action John Tia, sunod sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Salamat Akson na dyan. Punyada ang bagong station commander sa Police Station 8 nga siya Police Captain Vargas. Barangay Tangaw, Barangay Panukoy, Barangay Sikang Airport ang sakop sang Police Station 8. Stay healthy, live better pagi sa Life Extension Vitamin D3. Life Extension Vitamin D3 manang pagbentenar sang healthy levels sang vitamin D3 sa ato sa nga lawas. Nagabulig pa pag-on mag-action sa ato sa nga immune system. Kon pag-on, kon bakod ato sa immune system, hindi makaarangka ang anuman nga masakit o kon balatian. Vitamin D3 nagabulig man para mapahilayo kita sa risgo nga matapikan sang balatian, ilabi na ang makamamatay nga kanser. Atong ginmunok bla ang 112 pinakatigulag taos kalibutang ang ginkamatyan niya kapon ti kanser. No, kanser dito sa Britain ti man nakadalikado makaksyon ang kanser man ka sang coronavirus bla sang COVID-19 delikado man. So, ugalion ang pagtumar sang Life Extension Vitamin D3. Mas maayo kung may tiyempok mo, kadto ka mo sa ila sa klinika, o kung talatapan, nahamtang sila dari sa may G.A. Esteban Building, hindi ka mo budlayan tol-tol sang ila sining opisina na kay kanako-dako na sang karatula. Life Extension. Ragda skili sandalan ha. Kung hindi ka mo hindi ka mo katol-tol, mas mayo kadto ka mo sa Action Radio, di pakitaan nyo lang ko, ay tutuyan ka mo. Kadto dito sila sa klinika, may libre na dira sila nga konsultasyon. Hindi lamang Life Extension Vitamin D3 ang ila sa nga produkto na damo pagin. Life Extension Philippines. Alas 5:30, Action Radio Philippines Standard Time. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Makalimutin. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako
patuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Afternoon edition. Mag-CL pito-pito kamo anay pampa-alerto sa ato sa nga paminsaron nagapabaskog sang resistensya ang CL pito-pito ang panimposbong balita ang sa COVID-19 ti may aragapon dala nga peligro sa ato sa nga ikayong lawas. Mag-CL pito-pito na ang importante mangin matanda kamo sa babakal sang CL pito-pito dapat orin na kag indi peke. Inang inalibod na di ka mo magbakal kay laban-laban peke na mas maayo magkanto ka mo sa masaligan man nga farmasya o kon butika. Laking CL pito-pito.
laging panalo. Una sa balita, una sa aksyon. Unaon ta hibalo maka-aksyon ang balita halin sa Bacolod City Hall with action Art Tayhopon. May kantaran sa ring may panibag-o na naman nga kaso sa COVID-19 diri sa Bacolod ika-14 dali kung di ko magsala. Halong gida sa Bacolod City Hall. Aksyon Radio City Hall Report. With action art may hapon, please come in. May nga po na son Marlon, correct na siyang sa number mo kay ika-14 ining patient number 14, no? Nga isa ka 36 years old nga babae nga taga area sang barangay Takuling sudad sang Bacolod. Now ang latest nga gina-check naton kay ina si Dr. Tan Sako pabi man sang pagasikaso nila kay ti ang IATF members, especially ang team sang CHO kag BRRMO, actually nagkadto naman to girayon sa lugar mo para nga mag-plastar, mag-disinfect kag iban pagid nga mga ginahikot nila action Marlon, no? Nga nagrakit man sa pag-disinfect nga to na to ang team ni Sir Joe Mariwagas sang CDRRMO. Now, bilang background sini para sa aton nga mga ka-action, actually, ining bagulang sinigid lang nga hapon actually na baton sang CHO man ang result sa sining panibag-o nga kaso nag-positive. Again, 36 years old, female ini, former DepEd frontliner. Pero subong ang report initially nga nakuha diri sang CHO, ginatag nga info nga ini siya ang importer-exporter sa mga essential goods. Isa pa na subong kayong contact tracing action Marlon, importante ni among ginahimo, especially nga asymptomatic patient ini siya. Botong balonti, wala sa masintomas nga makitaan ka sa iya, apisar nga tingin kuhaan ini sang RT-PCR test last May 22. Ang result nagwa lang subong adlaw. So, amo ining ginasikaso subong man ni ABC President Lady Glis Gonzales kay dira man sa area niya mo. In fact, if you remember, may case madas na kuling action Marlon, kag hindi malayo man dira sa lugar ining puloy-an sang persona nga ni. Amo na subong ang lantaw pa sang taga CHO man kag sang taga iban pagin nga team agot nga check din kag ang contact tracing amo ning actually importante action Marlon mo para nga may maluan sino ni ang iya sining na sanamuha o kon na sugilanon abi kag may contact direct contact sa patient number 14. Pulis ni Action Art, no? Nagapatigayon? Ang ginatugyanan sila, actually, pulis kin man Action Marlon. With the help of the BHERTS, among naga-monitor man. Of course, si HO, among naga-bulig man sa pag-collect ng information and data para nga ma-establish kin Action Marlon ang sitwasyon man kag mga background history niya kung din siya nag-travel within sang pilang kamay na dalaw kapin pati naganegosyo mo. Amo nang isa sang mabudlay kaya siyempre magnegosyo kaya malikawan nga ma-expose ka sa ibang nga tao kag ang direct family members mo man amo na ang tiguan karon sa contact tracing nga ginahimo sang Bacolod City. Ang masubo-subo sini kay after sa pilang kamalawig-lawig na masiniman ang naway sa panibagong record diri magluwas abi sa ato ng positive sa kaso sa mga OFW, iniya mag-consider na ito nga diri mo pero ini gina-check pa kung base din man siya nagkakanto ini amo pa ng ginalantaw, no? But kung ini isa ka local transmission, isa nagkaroon kamisyon ng ginahimo sa CHO. Asa balon. Aring confirmation man ni Mr. Joe Marivargas, buong tao niya, alas 4 nagkapauli, kinalin sa airport to mag-disinfect man. Gani man, Subong, ato naman to 541, Action Art, Balikanta, Action Oliver, Action Art.
Balikan tayo sa aksyon art mga aksyon ango sa sining panibag-o na naman nga kaso sa COVID-19 diri sa syudad sang Bacolod amo naman ning tutukan ho ang contact tracing nga daan mga aksyon id ni katama aksyon art. Gani. Are si Sir Jomso sa confirmation sa pagpadala na sa Niyasling nga team. Tahangat makatulong-tulong po may sila kay agari sila na sa airport na alas 4 sa nagabot na sa airport mo. Para mo niya magpatay lang kami sa kagaw yung mga montop building. Amo na malipot siya nga confirmation ng San Marlon kag kung ano nang ginahimo karon sa iya mga team nga ang pang-disinfect amo ni karon ang priority nila through man sa request sang City Health Office. More updates ni karon kay mas magkaloliguan na si ABC President Lady Grace Gonzales lakip nang i-advisory kiti siya barangay nimo. Ining pinaka-latest karon nga kaso. Balita gikan ay by the way sa mga nagapamangkot pati OFW gina-check naton kay Councilor Salangado ay pagman latest subong kay silang basi karon sto ang gabi ibla may ara naman info nga may abot naman sa airport hindi tani may baluan pa kumo nga siya mismo Action Marlon sa una to kuning nagakontak siya taga uwa kag nagabulig man ang Coast Guard kun sa barko dason ang regional office ng DLG subong nagapay-balo siya nagabulig subong taga-kaap taga-kaap naman among nagatag information. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo Action Art Tayo kung una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. So mo nang ginatutukan nga problema subong sa lokal nga panguluhan sa nga syudad sa Bacolod magluwas sa kung paano maakomodar sa maayo. So di maayo man ang akomodasyon o galing kay ang problema lang ginakibot lang ato sa nga syudad nga may manag-abot ng returning residents. Okay tani kun temprano pabalon sila bla para nga at least mapreparahan. Galing kay daw waigid na tabong ila sa ding ayo Magluwas sa diti, are bago naman nga problema, kay may isa naman ka 36 anyos nga negosyante essential goods, magnegosyante ikaw, di man pwede nga way kasang ginestorya, way kasang ginapalapitan, way kasang ginatupad nga pareho mo man nga tao ti contact tracing ni hon pusahan ni mag-action sa contact tracing pala nga daan dapat id katama piho-piho da humalay sa himata akadto sa kaimportante diri mag-action nga ang inipasyente mismo taran-taran nga information dapat sugid ya sa team nga magapatigayon sa contact tracing para wily sabla paniguro mula ng aton 5:44 Action Radio Philippine Standard Time. Kramieled from Saudi Arabia. Rube Pasteray hilostanan nga naga-watch nga pamati salamat Lourdes Blaser, Nenen Toricampo, Jomari Yu, si Corey Jimenez. La ko kapamati Jack Balaan ba? Ate may boss may Jack Balaan pa boss. Jerel Marandig Dudo, mayong hapon Princess Dada. Ask lang tani if may biyahe na Iloilo to Bacolod. Ulat na June 1 kay laban-laban, no? Mayaran na nga biyahe. Pero ang official announcement amo dala ng ato sa dingan hulat. Dabo san taga Iloilo ga text man sa aton dio. Mangkot man kon san o magabalik ang biyahe fast craft Iloilo Bacolod Iloilo. Di silang ko bantayan nyo ang official announcement before June 1 mabalaan taga ng final. Philip Laurente, halindiri sa barangay Minuyan, tamyo ko lang 2 kids ko. Si Justin Laurente, Thayalen Laurente, Otila Baluran Ashley, Junior Mainit Region, magandang hapon, Nida Belyote Olarte, very reliable source, always your program, keep it up, salamat Nida, Gianni Villarante, Dorita Fidel, Connie Morales Moreno, Joel Aligato Himenea, watching sa program mo. Okay, salamat gid. Bea Jonathan, Joseph Fenaloxin Hini Rato, Jessa Joy, Maka Willie, Beverly Buena, kag Mary Jo Ramos, gamonitor man ko dari sa may Rosario Heights, sa mga area sang barangay Takuling. Elizabeth Malaka Gamala, Gamala family, Inayawan Kabayan,
listener gid. Kay Ma'am Leia Silvestre Alameda, hello ma'am, thank you sa pag-monitor diri. Okay, salamat. 5:46 Action Radio Philippine Standard Time, DTX 500. Kidney problem? No problem. Kay ara ang DTX 500. Damo sang health benefits nga madala sa ato sa lawas ang DTX 500. Ang kontra ini sa mga toxins sa ato sa lawas. Kung may mga toxins lawas ta matyagan ta gida. Kaya hindi mayong ato sa di matyagan. Pero kung magtumar ka mo sa DTX 500, sulhar ang inyo sri nga pamatiyagan DTX 500. Pwede ka mo kamangkot dugang angon sa DTX 500 pagi sa kalusugan yan.ph o kung sa kalusugan Facebook page. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Action Radio, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag. So naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Kay Olive Prado Gargaritano, salamat. Elmer Almorato, Monitor Camila Carlota Seria, Star Jacob,
Monitor kami di sa silay, sign on to sign off, wala balhin-balhin, die hard mo. Amo na iya. Kay Star Jacob, ops, dalalagid ha. Balikan tanay kay may mga mensahe pa ibang darigin padalaho. Tama tayong testa balikan nato sa nga patrola na tipon nga balita naman ni Aksyon na John Diaz. Allen Taras Porto, Toto Allen sa Masville, Barangay Kubay, AJ Joy Lenlen, Monitor Tatay Moroy, Nanay Linde, o kung Nanay Lete, Mama Edna, Lapar, always monitor. Okay, salamat. Alas 5:50 daw sa Arena Patrol, balikan natin with Action John Diaz sa natipon report. Action John, sa report please come. Action Mar, nagpatigayon sa isa ka press conference ang pila ka mga group sa mga manunodlo dari naman sa syudad sang Bacolod, gagang probinsya sa Negros Occidental sa nigilamang hapon sa may Negros Press Club sa area sa Dalan San Juan, syudad sang Bacolod. Kasunod Action Mar sa pila ka mga grupo, suportado nila ang plano sang Department of Education nga liwat sa pagbukas ng klase sa palabuton nga Agosto 24 para sa academic year 2020-2021. Sunod rin kay Mr. Gualberto Bingdahao ang Secretary General sang Association of Concerned Teachers for ACT Negros nati ang pinakateritoryo diri sa Department of Education duwa. Una, Action Mar, mamintinar ang kahilwa o ang kaluwasan abi no kay lawas sa mga estudyante sini kagrakitman mga girikanan sini nga pandemic. Ikaduha, dapat magtayo yon ang paggatuon sang mga estudyante sa luwas nga pamaagi. Rason ko nga nakitaan diri sang katapok rubber grupo sa mga manunudlo nga wala sang dapat kondako nga kabalat-an ang mga girikanan oras nga magbalik ang klase sa Agosto 24. Kay bangod gin pa siguro sa Department of Education nga wala o kung hindi pagpanugutan ang face-to-face na learning method samtang wala pa sang vaccine. Kaya mo man ina-Action Mar ang panawagan ni Presidente Duterte o Rodrigo Duterte nga no vaccine, no class. Ang buod silingon sinis, according to Mr. Dahao, may pila ka mga learning modalities o kung platform na gamiton ang Department of Education depende sa sitwasyon o kung lugar sang tagsa ka mga estudyante. Nakadepende na kay once sa isa ka lugar wala internet connection kangay Action Mar sa mga kabukilan tagiban pa hindi man pag-ipilit ang ginatawag nga online learning o ikaduha nga butang kung hindi kaya sa isa sa ginikanan nga maka-provide sining mga kinahanglanon Action Mar hindi man pagpaidalom sa online learning ang mga estudyante. Adres may ginatawag diri si Mr. Gradahao nga blended learning amo ning term na ginagamit mismo ni DepEd o Department of Education Secretary Leonor Briones. Blended learning kay tanan nga mga modalities ang gamiton. Pwede makapadala sa pila ka mga textbooks sa tagsa ka mapuluyan ang modlo nagkwaon nila sa mga ginikanan dahil on sa ira tagsa ka mapuluyan kung sa tinigto lang niya matiner ang estudyante hindi siya magwa sila puluyan. Pero ang siguro lang di tayo yon ang iya nga pagtuon. Kami ang Action Mar module nga ihatag ang Department of Education sa tagsa ka mag-grading o kung grade average sa mga estudyante. Mahambal man kung kay sa Mr. Dahao nga posible ginakangawa kay ati ang ma-assist sa mga kamataan. Tandaan sunod rin kay Dahao Action Marlon nga may assessment nga patigayunon nga ang matabo sinidre the students o kung ang estudyante mismo magatuon pagi sa bulig sa iya galingon o siya mismo abi galingon kag kung may ana dira maka-assist sa iya mas maayo gid man. Ang importante dire tayo yon ang pag-eskwela o kung ang pagtuon sa mga estudyante sa sininga tuig Action Mar. So padre kay Daha wala man sang conflict abi ang panawagan diri sa lokal nga gobyerno sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental nga gusto nila nga utaton ang o kanabi pa iway anay ang pabukas ng klase. Ang ipatag lang diri ang ni Daha sa Department of Education kay siguro gid nila nga wala sang face-to-face learning. Kay once na wala sang face-to-face class learning, but siguro hindi magwa ang estudyante, hindi sila makikita ay sa ilang mga classmates matuon sila sulod sila tagsa ka mapulian kung may assistance sila tagsa ka maglikanan wala gid sa problema Action Mar. Yari yung kamay sa pa-interview naton kay dito sa press conference.
sumama to si Dr. Gualberto Dahaw, ang Secretary General sa Association of Concerned Teachers o Aka Negros. Ang pagpatag dito ni Sir Dahaw nga tandaan hindi lamang online learning ang i-apply. Kung kaya, ang desisyon na diri abi action martial sa iya, ara iya sa ginikanan mong kung hindi kaya sa girikanan o kung hindi abi ma-afford silang online learning, kay although nga may possession paper sila nga nag-inyo sa gobyerno nga dapat providean gid ang mga estudyante o kada magbamtang sa free wifi access sa tagsa ka mga purok kag barangay, ang Sir Dahaw damo sila choices. So pwede nga ang isa nga klase tunga sila dira online learning, ang iba na dira action martial na ang modality sa ina ginasunod. Ang ipasiguruhan din nga dapat tayo yun ang pagtuon sa estudyante kay once mag-stop ina ang ginatawag nila nga processing, base drama budlayan, once magbalik naman ang class action mark, mautod siya, kung wala naluto sa pamilya ng mga estudyante, mas mabudlayan na gid sila. Ang atong balita gidulong sa inyo sa nga Zanto Plus Gold na kasuntan nato sa mga panahon, isa naton ka problema gid mismo ang ato naman nga kiglawas para sa mga bukol-bukol, sa naman tagsa ka magkalawas sa anti magmakal natang magtumar. So Zanto Plus Gold mga kaksyon, mas epektibo, mas garantisado, kag of course mas affordable man ang presyo. Ining Zanto Plus Gold na bakal sa mga butika ang tao sa tagsa ka mga lugar. Kag makasuntan man sa mga panahon, base ikaw darabi na budayan, magtumar sa mga food supplement, tableta o kalamandra. May pamaagi kita dara. Mayroon magkaksun liquid food supplement kaya nagpapabako naman sa aton immune system. Kaya na nato sa mga panahon, ay of course, may mga ingredients kaya na lamang sa mga extract sa pila ka mga herbal plasma capsule. Kaya nakasiguro kita na 100% epektibo man garantisado kag safe na capsule. Mag-CL-Pito-Pito o galing lang kaya dapat naton kung gusto naton abi nga makuha tanan ng mga sustansya, mga nutrients sa CL-Pito-Pito, ligawan naton ang nagabaligya sa peke na CL-Pito-Pito mga capsule. Ang peke, ang munisipyo na nagabaligya sa lapag na botilya o kung na mineral caustic water bottle. Kaya hindi na siya ang garantisado kag ang original nga CL-Pito-Pito. Ang original, nabutang sa tambok na plastic na color green ang takop sini. 375 ml ginama mga klasyon. Tandaan, laking CL-Pito-Pito, laging panalo. Rakta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa Bacolod Action, sa Bacolod Action Radyo. Impunto alas 6, salamat Action John. Al 5 de Nobyembre, good PM, always monitor pamilya Kamatso si Bongga Herman kag Odi sa Barangay Higimit, La Carlota City. Ambal ni Al 5 de Nobyembre, dari sa Negros Occidental, may ara taga Kabankalan, 122 ang edad, si Lola Francisca Susano. Mo ni sa dunduman ko sa 122-year-old taga Kabankalan City, si Lola Francisca Susano. Galing ka mantik Guinness World Record to nga record eh. Oy, din si Lola Francisca. Jocelyn Liboon Despojo, Toto Dave Sobrino, Jobert Adria, Sara Escoban, Liz Guillermo Labayen, Eduardo Labayen, okay, salamat Junior, alright, Joneth Calves Pamposa, Manjo Arnejo, si Marie Sibio, si Jessa Joy Makawili, kasata Christine Hinovea, kung nagatamyaw lang sa sang happy birthday kay Toto John Vincent Hinovea, bata ni kasata Christine Hinovea, ni Efren Hinovea. John Vincent Hinovea, birthday subong. Nagatamyaw mo siya, belated happy birthday kay Tio Puloy, kag salamat. Alright, Mary Ann Haro Contiga, good evening. Salamat gid lasais uno sa mga high blood sa mga diabetic aton gid rekomendar ang panyawan herbal capsule with mangosteen. Hindi na magpauli si Iban ang milagroso ka kapsula. Simple nga tawag sa aton ang Monisa Amanunggal. Kung nagapalangluy ay mo sa ring lawas, panyawan herbal capsule with mangosteen ang sabat sina. Pwede mabakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy, kay iban pa nga mga butika sa inyo sa nga lugar. Magluwas sa panyawan herbal capsule, yaraman ang panyawan liniment, kag panyawan herbal capsule, tanan himo sang said marketing. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang Dr. Alfred's Green Cup. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka
at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. There comes a time. Palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Magabalik na naman, boss. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Undefensor. Sa technical control po natin Action Oliver Pason with Action JM Baikin. Ako naman, Action na Marlon Hervaya. Ibang nga balita ay tabanabutan tutok sa Action Farming Line with Action Brian Morden, Lasay Media, Dobdobelas 9 ang gabi. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,